Kag sa Good Vibes, Kape halin sa Hinobaan ang nag-top 1 sa PEMO Coffee Competition nga ginpatigayon. Winners man ang Kape halin sa Musha, Talisay, kag Don Salvador Benedicto. Sa 17 ka mga entries nga nagpasakop sa Negros Occidental Provincial Environment Management Office Coffee Competition, nagpangibabaw ang Fine Robusta nga kape ni Cherry Cernate sang Damutan Agroforest Farmers Association. May flavor ini sang tamarind candy, vanilla kag sweet white chocolate. Top 2 naman ang Fine Robusta ni Rogelio Claridad Jr. sang Doong Coffee Integrated Farmers Association sa Barangay Buenavista sa Banwa sang Murcia. Top 3 ang Fine Robusta ni Johnny Percival sang Tambara Forest Settler Association sa Barangay San Fernando sa Talisay City. Kag top 4 ang Fine Robusta ni Benny Cruzero sang Bagong Silang Farmers Association sa Barangay Silang, Don Salvador Benedicto. Ini ang pamaagi sang PEMO sa pagkilala sa pinangabudlayan sa mga coffee farmers ng Negros Occidental nga amat-amat na nga nagadamo. Ini ang ikaduha na nga PEMO Coffee Competition.